Maswerte nga nagdaog ang isa ka manugtaya sang loto gikan sa Banwa sang Barotac Nuevo, Iloilo. Siya ang nakakuha sang jackpot prize sa Mega Lotto 645 draw kagabi. Ang nadagan sini 35,235,440 pesos and 50 centavos sa winning combination nga 36, 26, 4, 34, 25, 33. Apang buhinan pa ini sang 20% nga tax. Sunod sa Philippines Charity Sweepstakes Office Iloilo, ini na ang ikadua ka beses nga may nagdaog sa nasambit nga lotto outlet sa Banwa sang Barotac Nuevo. Ang nasambit nga outlet ang makakuha man sang 1% sang jackpot prize. Kung magkuha sang premyo nga balor 10,000 pasaka, kinahanglan nga magpadulong gid sa main office ng PCSO sa Mandaluyong. Dalo ng winning lotto ticket subong man ang valid ID. Isa gid ka requirement na una ang ticket nila dapat ma-validate nila sang validation system. Kag isa at least hindi ko sure kung duha or isa, pero dapat may ID gid for identification kay dira ipangalan sa iya ang cheque.